amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan, ang kutob sa magyan nga tissue lining sang D3 Bio mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Bio, Sir Kevin. D3 Bio with Visio. Ako si Ana, for problema ko gid nga akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Doc Ramil kag Doc Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Doc Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan no. Sa wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Kinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Doc Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unti natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin nga sa bawat pusos na marinig. Pag-asa at tuwa ayong servisyo may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-sama isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo
pagservisyo walang iwanan, tagumpay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atin namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika, kasiyahan, Walang tinatatutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Lasa 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps.
FM. 11 Mbps. Chan Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! May waga mga kakifoy. Kamusta na kamo din? Lunes naman, Lunes. Ano na to, Lunes naman, oh. Ati, Boss Martes naman, ti, kung ini maguba kalibutan. Iti, kung maguba kalibutan, way tami mo, no? Kung nga, kung way pa magani maguba ang kalibutan, buhi ka pa. Magimo ka sa mga bagay nga makahatag ka sa kayuhan sa imo isig pareho. Lunes subong hapit sa 11 na sa bulan sang Agosto. Dugay-dugay Setyembre naman. Naka-preparar na si Jumarichan. Tito Jumaribla, ti lolo na ni sang iban kiti senior citizen. Pero ti isa gyapon ang pagkantara gyapon. Isa ni ka bugal sa mga Ilonggo man si Jumarichan mo. Kada magsugod dyan ng beer, basta Christmas gani, Jumarichan. Basta Jumarichan gani, Christmas. Ari naman kita diri sa pagdulong sa mga nakapanguna nga mga informasyon kay mga balita, mga Kaki-5. Opod sa aton sinay ka mga Kaki-5 reporters. Assign sa ila sinay nga mga areas of responsibility. Tamo kita sa mga balita, subong. Yaga patigayon man sang local version sang Quadcom committee ring sa City Council sa siyudad si Iloilo ni kay investigaran nila kuno mga waterways bla. Kay ibasol naman kuno nila sa ibang nga tawong baha, oh. Ano kaninang baha ni kay kuno gareklamo mga tawo. Ano ba man ni sa una nga reklamo sang baha ni? Subong investigaran kuno sang Quadcom apat ka mga komite sa sang kunang panunsod. Abot ano ning deber iya sa sang kunang panunsod man sa mga national project and aid of legislation. Gano ka legislation ang mapasar nyo, abi? Ay, this is government-funded projects. National government. Iba niya nga mga local government units kung may additional nga pundo. May mag-abot nga pundo halin sa national government. Grabe nga pasalamat. Diriya sa aton sa siyudad si Iloilo, ang mga national government-funded projects, especially kung gindala ni Congresswoman Jamjam Barunda, ginapauntat, gina-question. Kamu na nga punta kag puno ya sini politika malani gapon. Anong mahimo sang Iloilo City Council sa ila sini in aid of legislation sa national government abi? Naway na sila di deber. Kita nyo gina-question na kani ni Iloilo City District Engineer's Office, ICDEO, sang DPWH. Ano ning deber? Why ni isang bugat? Why manibiring? Ang ila sini nga investigasyon kahit nagapadayon ina iya, no? Mas qualified, mas eksperto ang DPWH sa pagtanaw sa mga bagay dire para masolbar ang problema sa baha. Kaya way galing ginaobra man isang local government unit kaya dapat ang mga drainage system naton dire, drainage nga wala system, dapat sinilimpyo perme. Kita nyo perme lang may sulsugana sa mga drainage naton dire sa syudad, bisan din lang bangod sa basura. Nga mo ina ang rason nga nagapabaha.
Nakikita nyo ang ginpanghaboy nyo nga mga basura sa dagat, no? Ginpanghaboy nyo bisan nilang. Kita nyo kung magtaas ang tubig, no? Magtaas ang tubig, magtaob, magdalag ko mga balon, ginabalik. Ay, notice ko muna kakipay, Paul. Ginabalik sa higad dagat ang mga basura. Ginaboy nyo mo. Hindi ginabalik sa inyo. Tanawan nyo na. Ito ko na ang congressman ng isang syudad si Iloilo ni alay ni Mayor Raisa Chu. Ay tani problema Galing iti bangod sa politika bla. Kano gidang mahimo na abi. Asa ni kani subong ang ginareklamo ni Senator Panpilo Lacson sa budget sang parte sa baha ni sa bilog nga Pilipinas ni. Ano big mahimo nila da? Alin pa rin sa unang reklamo ay man sang nahimo. Ayhan pang City Council. Abi pasar kamo sang ordinansa. Nga dapat lampusan ipakaon sa tawo ang basura nga ginaboy bisan din lang. Pabor ka sila, Paul. Ang mga tao lang malakpan nga nagaboy sa basura sa hindi lugar sa basurahan. Ipakaon siya. O nagaboy na siya sa mga kahoy na ilampos sa tampugo niya. Kanahon takon. Ako sobrabla ka demokrasya bla sang aton sining nasyon, no? Kita mo inaabusar ang mga tao. Bisan din lang maboy sa basura. Ay mga salakyan pa kani yang mga malahalon mo. Mga luxury vehicle. Nakita mo kung kaisa ang ila sa basura, ginaboy sa dalan. Mga panit sa dulce, panit sa tinapay. Ginahaboy sa kinidalan mo. Imayo bla na, malalon sa lakyan mo, kadapusan. Aboy ka basura sa kaya dalan. Grabe kali alin sang pagpungko ni President Bongbong Marcos. Grabe ang budget para sa flood control, no? 500 billion. Dili nagradto no kanaulan nga baha man lang gapon, te. Ang kabilugan nga budget sang Marcos administration sa flood control, no? Flood control projects since July 2022 masobra 500 billion. No, sa ginpayag ni sang presidente ni President Marcos niya kag ang nagdalaog lang dire 15 lang ka mga construction firm. O ginimutaran jud ang mga ngalan sang construction firm. On may Iloilo based nga kontraktor away gid kung silingon nga wais la kakuha sang flood control project sining mga madamo ni nga binilyon ka pisos. So ang total cost sang flood control projects halin sa July 2022 tubtob Mayo 2025 naglabot sa 500 billion pesos. 500B tunga sa trilyon Sano sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The total cost of all projects since July 2022 until today. Sano kay President Marcos Jr. is 545 billion. Kanya, I don't know about you but that is very big number by any measure. That is an enormous number. Muinigin payag sa press conference ni President Marcos. In-announce niya ang paglunsar sa website may kantanan sa flood control projects. Pining City Council ni pahimunong kamo anay kay may national government pa. Ang total number sa mga flood control projects was 9,855. Pinambal ni President Marcos nga may total of 6,021 projects worth 350 billion. Gindugangan pag ini sang wala ma-specify na exact type sang flood control structures
built, repaired, gin-repair lang o kung gin-rehabilitate. Kabahin ko no sang initial findings no kay President Marcos pila ka mga proyekto sa nanoy-tuhay nga mga location have exactly pariho man ang contract cost. Pariho ko ng presyo, which could mean amo man nga design, materials, kag length ang gingamit despite sang differences sang location o kon terrain. Ang mga reyon na may most projects kag highest spending dako ang gingasto nakapanguna diri ang National Capital Region na mayara 1,058 ka mga proyekto na nakabili sang 52.57 billion pesos. Region 3 amo ning Region 3 amo ning mga Pampanga, Bulacan, Tarlac no, Region 3 nimo Central Luzon. Nga may 1,617 ka mga proyekto nga may total of 98.01 billion pesos. Sunod diri ang Region 5. Ang Region 5 may 866 ka mga proyekto kag naglabot sa 49.61 billion pesos. Si President Marcos gin-disclose niya ang pieces of information matapos kanabaton niya mga listahan nagikan sa Department of Public Works and Highways sa mga flood control projects. Sa ginpromisa ni President Marcos during sa sining State of the Nation address, kinambal niya nga may audit sa mga proyekto and will be accessible sa publiko. And most importantly, sumno kay President Marcos, it is informed ang publiko makagamit sini that they can first identify the projects, the flood control project that are within their area, within their barangay. Dapat nga actually makita ini ang matanaw sa nila. May ara na kuno sila informasyon. Makasugid sila kung ano ang nangin kabahin sa sininga mga proyekto. Kag hindi maayo nga bala ang proyekto. Kag nga ang hindi maayo ang proyekto. Kag ano ang nangin problema. Makasugid ko ng mga pumuloy. Na dito nyo na isugid kay President Marcos sa website lang nila nga ginbutang. Ang mga tao kamot lang ginpilit kamo nga magpirma nga gareklamo kamo o kung napilitan lang kamo. Or matutuon nga nagpirma gid kamo. Kaya may website na. Kaliway di mabutang kung ano nga klase website na. Kuan nato ni check nato ni karon. Kung ano nga website ang pwede nila matanaw ang listahan. Kung sa website nga ni pwede ka naka-comment mo. At least ginsunod ni President Marcos ang niya sininga promisa sa iya sini ikaapat nga State of the Nation address sang nagligad nga July 28. Oras aton nga pagpangalagad mga kaki 5:11:22 na. Mga nakapanguna nga mga balita lokal diri sa aton sininga pagpangalagad. Duwa naman ka mga grupo ang nagrinambolo. Kapon pizza Jesne kagahon Domingo sang kagahon. Dira sa may Gaisano ICC ground. Kung ay di sa may mag-grounded nga tao na hindi na maguntat ang rambol-rambol niya. Damdaman nyo to sa unang TBS 13 to. May damo itong pinamatay nila ng mga taxi driver. Sa kuliyeng leader to nasa puan patay. Why pa masapuan ng patay katawag na nga niya. Totoo may nasapuan patay to. Sa una sa Mega World ang leader bla to sa una sang TBS 13 bla. Kaya mo tong intudlo ka mga nagapamatay sa mga taxi driver. Yung leader primero may info niya may tao nga na sapuan patay. Kaya dugay-dugay masapuan nyo na da sa may old airport.
Una pa mga katapos sa media, ay pang bangkay nga nasa puan mo. Dugay-dugay. Naglalakat ang mga media. Dugay-dugay may nakabalyari na siya. Ari ng bangkay nga nasa puan na. Gusto guro ni isang mga nakarambol ni guro mo manaslay. Kalikay na subong sa mga grupo sa mga vigilantes, no? Grupo sa mga vigilantes planning mga salawayon yung mga tabo. Ginapang kuan nila, ginapang pamatay. Kung saan na sinunay nga mga grupo sa kuna? Ang mga tonto-tonto gidlang nga grupo. Subong ariyo ikaduha na niyo. Ang ligad to Agosto 3 man to sang kagahon. Subong pisad di sa kagahon, isa lang simana, may rambol naman. The same area. Ay nano. Abi, kung may mga grinambol gani, da, may mga vigilantes nga rada, pang lampusin nyo ni sila, kakasabad sila. Dapat na sila ni may disiplina. Blang ko kaysa, amo nang hambal naton gani. Sa sobra ka-demokrasya. Ang pagka-demokrasya sa Pilipinas, ginabusaran sa iban nga mga haslo. Iya di pot-pot ya. Mga haslo nga matawo bla. Ang pagka-demokrasya ta ginabusaran sa iban. Kaya mo ina mga kakifay. Dapat ni matagaan ni sila leksyon kay kuno ay ni leksyon eh. Ano kuno na inom-inom nagtulukay lang sa kuli kuno nagrinambol naman. Sakay kuno silang piyak nga grupo nakasakay sa pick-up, piyak grupo may pick-upan mo. Sabi no? Kung pasigiyon na ni nagsugat isa lang semana ko pizza 3 to sang kagahon, Domingo man to sa kagahon eh. Ang kagabi kagahon man eh oh. Same area. Isa lang kasi mana nakaligad ginpasukat yan nagrambol naman sila ba? Kayo guro ipasiran na lang ang mga ilimnanda. Why na lang guro imnanay ay. Kaya ang nagatulod sang rambol, inaway, tapong walay. Amo ining sobra ka hubog lang, sobra nga ilimnon. Abing inom basta na lang alas 8. Amo kanina ang pagkademokrasya, abing ginabusaran naton eh. Ang hubog na balati ay ini sa makakontrol sa iya kaugalingon tamo na nga nagarinambol sila. Tulokay lang kuno nagrinambol na dayon. Kani way na lang ko maglagaw kung hindi ka mo gusto nga tulukon. Tulog ka mo to sa balay nyo para way sa may matulog sa inyo. Mga dipot-pot ka mo na. Anong swerte nyo lang way na sa mga vigilante subong no? Mga tonto-tonto gidla. Sa una kung may mga tonto-tonto gidya sa una do ini naging basarangan kung kaysa may mga vigilantes kang grupo sa mga tao nga ginapang dula ni mga salawayon. Di ulaton pa daton nga may mapatay sa sining rambol-rambol nyo. Ang ligad to may mga minors to nga nadakpan. Di ang mga ginikanan sa to ginpatawag. Kari kay second time around 1 week mo sukat lang. Rambol naman. Ay pa ni mabalaan kung may mga minors niya, i-check na ito ni Dugay-Dugay sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Kita nyo may ang police station 10 aram lang ang dasunan mo sa ICC ground bla dira sa Gaisano bla sa Diversion Road. Aral lang ang police station 10 ito galing. Amo nang nambal naton bla mga pulis naton hindi lang ni kamo lang nabantayan da eh. Dapat ang Gaisano management da kung mag-amo mo lang na pirme ipaklos na lang mga ilimnanda kaya da amo mo lang ginahalinan sang rambulan. Kaduwa na niyo. Ano gusto nyo makabati pa kita ikatatlong rambol kag may mapatay naman? Bangod sa rambol na sobrahan na lampos na sobrahan kastigo. Kung ang solusyon sini ang pagsulbar sang problema untat ang ilimnon. Why ba na tani problema ang inom-inom niya? Enjoy bla lipay-lipay sadya-sadya lang mula. Mo nang ambal sa amigo ko sa una sa video kihan siya sadyahon taniya. May mga sobra na to hubog gali kasi banto naman natin sadya ginikron. Kaya mo na kung kaisang kinahalinan nga sling mo lahog lang. Kung ang iban niya nagabatsyag nagli ay pagani guaan iban niya mo.
Patip lang ka istorya, kung ano yung iban, isang kakig. Di ba, Paul? Paul diada niya, bisan makainom niya, why kay di kwaon siya. Buot mo. So, ini mga iban nga mga tunto, bla. Sagad sila kalinagaw, nga kuntulukon sila, mamikon sila, mangakig sila. Kamo ng budlay, ginahalinan sang gamo. Tulokay lang kaginubog at kamo ng budlay, mga kakipay. Samtang ang iban pa naton yung mga balita sa siyudad sa Iloilo kundi maging patigayon nga registration sa new voter sa alinsang Agosto 2 hasta Agosto 10. Ang siyudad sa Iloilo nakarehistro sang kapin sa 7,000 ka mga bago nga registered voters, no? Ang Iloilo City bago nagdugang bot silingon nga nagdugang sang 7,000 newly registered voters sa bilog nga Iloilo City lang na. Pero sa report naman niya sang Commission on Election, may nagdugang sang August 2 to 10 registration nakapin sa 2,130,000 plus. 2.13 million new voters sa bago lang natapos nga registration suno sang COMELEC, Commission on Election. Dugang naman 2.3 kay sa pangkabilugan 2.13 ang bago nga voters kay ang total list sa mga botante sa 2025 nga eleksyon mga kakipay. Last May 2025 ng eleksyon, naglabot sa 68,431,965. 68 million, tayo mga 70 million plus na. Ang mga botante para sa barangay kag iska eleksyon. Kag madugang pag na ang botante, alabot na base mga 73 million by 2028 nga presidential election. Iti suno sa Commission on Election base sa record nila March 12, 2025 election may 68,431,965 ang mga total registered voter. Ito may 2.13 million ang bagong voters ay may 70 million plus na. Ginatanaw nga mga 73 to 74 million by 2028 nga election. Registered voter na ang mga botante naton base sa listahan sang Commission on Election. Sobra na 70 million. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:31 na sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Para malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Mag-inom kita sang D3 Bio adlaw-adlaw bangod kay ginapatay sini ang inyo sini mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites sa inyo lawas. Bangod sang extra virgin coconut oil kag sang vitamin D3 para sa D3 Bio. Malikawan naton diring trangkaso, hilanat, sipon kag ubo ang mga viruses katulad sang COVID-19, tulad sang Mpox kag ang dengue nga isa man ka virus. Para malikawan naton, ilabi na gid ko nag-star kita sa balaon ka batubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas mo lang imong hilanat may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo si Mukuya kag dugan. Initanan ang sintoma kung patimaan nga basi may dengue ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Initanan ang mga bagay nga matap na ina paagi sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement ang ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil kag ginpamanan sang vitamin D3 na pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue.
Ang medium chain triglycerides nga sa extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglyceride. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo at pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami naman sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sininglawas. Ang vitamin K sa fat soluble vitamins na nagapugong sa sobrang bleeding kung nadinggi ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium. Nagabulig man proseso sa platelet aggregation. Nagabulig man manikawan sa lawas ang bleeding kung impiktar ka sang dengue. Tinluan na og saran para di pagpalayan sa lamok na may dala sang dengue virus. Ikawan niya mag-stock sa tubig nga wala sa taklob sa atong mga puluyan kag mag-inom ikaw sang D3 Bio para layo sa dengue. Gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bio ka kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C mga kakifa. Ang vitamin C ginpabaskog ini nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, para sa mabaskog naton nga resistensya sa lawas kontra sa mga baratian. Ang Mighty C kag D3 Bio di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. At diri sa Iloilo, available ini sa diri sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog, kag sa Pasig City. Kay hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan nga ini ka magbalatian kung nag-inom ikaw sa mga food supplement nga produkto niya katulad sang D3 Bio, DTX 500, Mighty C kag nagapangapi ikaw sang DTX Coffee Mix. Kay babudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Standby, makabalik kita dugay-dugay. May nadakpan si Kaki 5 Toto Dids. Belated happy birthday. Belated happy birthday kay Toto Dids. May nadakpan siya. May isa ka box ang DTX Coffee Mix. Okay ka, may kapi ka. May tsansang mga daog man. Sa aton sining nga Key 5, dakop ka ilogo mo promo. Birthday subong sa aton sining HR specialist. Key 5 Jim Bustamante. Mama, happy birthday. Good day. Why good pat niya kada. Aray lang kami diya, pila kami lang bilog di daw, 5 lang kami di mo. Happy birthday kada. Kay Ma'am Jem Bustamante, ang aton sining HR specialist. Belated happy birthday kay Kaki 5 AJ Cordova. Kay Kaki 5 Andre La Pastora. Magtingob ka mga tatlo, ti damo naman ang klanon, lana-lana naman aguro ang mga hingod-hingod namon di. Standby, magabalik kita, dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera K5 News FM na ngayon, ito ang kampiyon ng istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, for problema ko gid nga ako regular nga regla. Galabot kita ko kabulan bla. Sa pagtumar ko sa D3 Bio ba okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa magunga paglaon. Wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang daya ay bisan nanuman kadugay. Musaw
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastays ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayuhan na sa kalipay wala sang baya ay bisan anong magkabudlay wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kami. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sang K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga estasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Ninuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Ninuy. Rako nga mga 11 Mbps. Check nato ng report na ni Kaki 5 Toto Dids, may kantanan sa Kuamla nagdaog, no? Dakpan niya naman sa Okay Ka, May Kapi Ka sa K5. Ito yung padayon, ini nga aton sining palibot, iti kabahin ini sang pagpasalamat sang K5 News FM Iloilo for making us number 1 sa FM band. Nagawa mo na ba ang mga bagay? Check kami si Kaki5 Toto Dids, oh, kung sino naman din nakpan niya. Toto Dids, belated happy birthday! Kaki5 dyan, madamo gid nga salamat. Oo, te. Why gid kami da? Wala pa Kaki5 dyan. Lawag lang na namon. Lawag mo lang na. Hello. Lahog mo lang na muna. Oo, di. Oh, normal mo lang na basta birthday mo gani magpakaong ka spaghetti, bra. Sino na ba nadakpan ta na? Kasi pa dyan sa aton nga paglibot-libot kagina, no, dito sa barangay Sinikway. Nasa boundary kita bala sang pasulod ka Sinikway kaga Dunesteban. Oo. Gamitang gidra sa may tamburong kasi 5 dyan. Nagyan din naton si Tatay Ruel Paraon nga nagapamato sa drama. Siway na kita nagduwa-duwa, din tagaan naton siya dayon sa iyang padya. Why mo saging pusasan, ha? Wala na saging pusasan. Gin tagaan mo sa isa ka box ang DTX Coffee Mix. Isa ka box nga DTX Coffee Mix kakitay dyan. Kaga tatlo ka coupon. Tatlo ka coupon. Kaya ano ginagamit yaw? DTX 500? DTX 500, D3 Bayo. Kag nagapamati siya sa aton kakitay dyan. Namigin, no? Namigin. Kampiyon! Kampiyon, gid! Kampiyon na. Oo, so, ikabati bala natin kakitay dyan si Tatay Ruel Paraon. Okay, sa subungarin man kita diri no sa distrito sang Lapos sa dino diri sa barangay Sinikway. Isa na naman diri katindahan ang nagyan naton corner gid Don Esteban kaga Lapos. Isa na naman diri katindahan ang nagapamati sa K5 drama. Black one kini Sinikway Ari si Sir. Sir, good morning. Good morning. Oo. Tika mo stamp pamati mo diri sa programa sang K5. Okay gid mga fresh nga news ang mabatian kung naaga. Ito pa constituted Francia ang naga-news ka. So, so kay natakpan tayo ikaw ang pamati sa K5. Baswerte ka, okay ka, may kapi ka sa K5 News FM Iloilo. Thank you kay Dr. Oy. Kag sa K5, no? Kag sa K5. Tiabi, ang nagabalakal diri sa imo kag mga tupad mo diri abi agdahas sila nga mamati sa K5 pagud sila man may premyo. Ati sa tanan nga may mga radyo nga nina pamatian ka mo kinanglan ityan na lang sa K5 para ang mga news da nga mga original nga news hindi fake.
Updated. Updated pa na. Kani, hindi na ko magliso kung kay sino pa na. Basta aral lang mga newscast nila na, mga mayo. Si Alex, Ted, si Jan Sapio, Rio Malay, Enrico Sorita, John Kapulot. Di sa mga herbal medicine bla ni Doc Ramil, anong herbal medicine din nagamit mo? Mga D3 Bio, DTX 500, ano nagamit mo diri? D3 Bio. D3 Bio. So tatay, DTX 500. kaya nagagamit ka DTX 500 kag D3 Bio, nagapamati ka sa K5, may ara ka 3 ka coupon. Ang coupon, iga-draw na siya every week. Then, tawagan ikaw, pagtawag sa imo, automatic, may ara ka sang madagaan nga cash kag appliances. Ano pangalan mo ganitay? Ruel Paraon. Ruel Paraon. No? Sige tatay Ruel, thank you so much gid sa padayon nga pagpamati sa K5 News FM Ililo. Lang sa taga K5 tanan. Kag paggamit sa mga produkto di kalidad ni Doc Ramil Uy. Mayong aga lang ka, God bless. Mayong aga man, good morning sa tanan. Kay Ted, simo great man ka. Kampiyon. Kampiyon. Oo, idol agad si Kaki5 Ted Francia. Oo. Siyempre tanan man kita, tanan man kamo. Kampiyon. Kampiyon gid, 3 ka kupon dayon. Why ka gid perdihon? Ate sige. Kampiyon, salamat gid, kampiyon. Sige Kaki5 dyan, ang nga balita ginadulong isinyo sa Kalwansang D3 Bayo para sa ubusin po nila na tarangkaso mag D3 Bayo. Nagikan sa barangay Sinikway Lapos, ini si Kaki5 EG Cordoba para sa kampiyon nga balita. Serbisyo Publiko Kalingawan sa Dilo number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon. Padayunan nyo lang ang pagpamati dira no via 88.7 FM. Ini kabahin ini sang papasalamat naton sa K5 News FM Iloilo sa inyo for making us number 1. Kag manawas nga may isa kamo ka box ang DTX Coffee Mix, may coupon pa kamo dira nga ihatag. Kag kung nagagamit kamo sa mga produkto ni Dr. Ramil Uy, DTX 500, D3 Bio, may TC kag DTX Coffee Mix, may additional ikaw nga coupon. May chance ka, the more coupons you have, the more chances of winning. Makadaog ikaw sa K5, dakop ka, ilogo mo promo. Maluwas nga may isa ka nakabox ang DTX Coffee Mix. May tsansa ka pa nga magdaog sang cash prizes kag mga appliances. Kung magabutan ang ngalan mo, ang imo kupon. Kag kung masabat mo ang pagdawag gilayon sa imo. Sa okay ka, may kapi ka. Kag K5, dakop ka, ilogo mo promo. Diri lang sa K5 News FM Iloilo. Ginapangimulahan man naton ang aton sining sister station, the first station ni Dr. Ramil Uy, ang K5 News FM San Jose Antique. Sa ikanapulo katuig anibersaryo subong adlaw. Congratulations to the men and women of K5 News FM San Jose Antique. Sa ikanapulo katuig ng anibersaryo today, the first radio station ni Dr. Ramil Uy, the first nga K5 News FM station San Jose Antique. Congratulations. Of course, congratulations man sa kay Dr. Ramil Uy. Mabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert. Kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ukot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan, ang tanan
tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag-abot Olongapo City 88.7 K5 News FM DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar
sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga... Oras sa K5 News FM Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, death penalty sa mga child rapists at mass murderer is sinusulong. K5 News FM Olonga po kaisa sa pagtataguyod ng ulo ng Apo Center sa lungsod. Samantala, investigasyon sa usapin ng online gambling sa bansa sisimulan na ng Senado. Susunod na voter registration bubuksan sa lahat ng hindi nakapagparehistro ayon sa 2nd District COMELEC na CDO. Samantala, Rojas City COMELEC humingi ng tawad sa mga individual na inabutan ng cut-off sa huling araw ng voter registration. Task Force Badjao muling ini-reactivate sa lungsod ng Iloilo. Gayun din, bagong vice-alcalde ng Ibahay Aklana itinalaga matapos ang brutal na pagpatay kay Vice Mayor Estelioso. Pamilya ng OFW na namatay sa bayan ng Manhuyod, Negros Oriental at tinulungan ng DSWD Negros Island Region. At back-to-back drug operation ikinasa ng mga otoridad sa Bacolod, ambulance driver, isa sa mga arestado. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas! Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha.
At sa unang detalye ng mga balita, binigyang diin ni Cavite Representative Francis Kiko Barzaga na hindi na dapat ginagastusan pa ng gobyerno ang pagkakakulong sa mga mass murderer at child rapists. Anya, kung bubuhayin muli ang death penalty sa heinous crimes, dapat umanong ipataw ito sa mga mass murderer at rapist na mga bata. Matatandaan na ibinasura ng Kongreso nitong 2006 ang death penalty sa bansa. Noong 2017 naman, sa ilalim ng Administrasyong Duterte, bumoto ang Kamara pabor sa pagbabalik ng death penalty, subalit hindi ito umusad sa Senado. Habang buhay na pagkakakulong ang pinakamabigat na parusa sa bansa sa kasalukuyan. Network News. YTC Network News. Samantala, K5 News FM Olongapo, kaisa sa pagtataguyod ng ulo ng Apu Center sa lungsod. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5, Marta Madabalyao. Kabilang ang 88.7 K5 News FM Olongapo sa mga pangunahing katuwang ng pamahalaang lungsod ng Olongapo para sa pagtatag ng Union of Local Officials, Non-Government Organizations for Governance Action Towards a Progress Olongapo o tinatawag na ulo ng APOS of Local Governance Resource Center. Ang proyekto ay pinangungunahan ni Mayor Roland C. Paulino Jr. na layong maghatid ng mas mabilis at mas malinaw na impormasyon at magpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at mamamayan. Sa tulong ng 88.7 K5 News FM Olongapo, inaasahang mas malawak ang maabot ng kampanya para sa mahusay na pamamahala sa lungsod. Kabilang din sa kasunduan ang DILG Olongapo City, Liga ng mga Barangay, Panlungsod ng Federasyon ng mga SK, Olongapo City People's Council at Columban College Olongapo Incorporated. Samantala, ang Memorandum of Agreement ay tinurn over sa Committee on Organizational Development and Personal Matters para sa masusing pagtatalakay. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Martha Madalbalyao para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Olongapo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, kasado na ang investigasyon ng Senado ukol sa talamak na online gambling sa bansa. Pangungunahan ni Senator Erwin Tulfo, chairman ng Senate Committee on Games and Amusement, ang mga inihaing panukalang batas kontra online gambling sa August 14. Ayon sa senador, nangako siyang uunahin ang pagtalakay sa mga panukalang batas na ito dahil maituturing na krisis ang sitwasyon. Bagamat total ban ang nais ng senador, pakikinggan pa rin umano niya ang posisyon ng gobyerno tulad na lamang ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR at gayon din ang Department of Finance. Anya, titignan pa rin ang pros and cons sa kung tuluyan ng masasawata ang online gambling. Tatalakayin ng Senate Games and Amusement Panel ang 4 na batas, 3 resolusyon at privileges speech patungkol sa online gambling. Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Susunod na voter registration, bubuksan sa lahat ng hindi nakapagparehistro ayon sa 2nd District COMELEC ng CDO. Detalye ng balita, hatid kay K5K Buscaino. Ipinahayag ng 2nd District COMELEC ng Cagayan de Oro na hintayin na lamang ang susunod na voter registration para sa hindi nakapagrehistro. Ayon kay 2nd District COMELEC Election Officer Ramil Akul, naglaan sila ng sapat na araw upang makapagrehistro. Ngunit konti lang ang pumunta, sakalang dumami ang bilang sa mga nagnanais na magparehistro sa huling araw ng voter registration para sa barangay at SK elections. Kinumpirma ni Attorney Akul na 1,000 lamang ang priority number na ibinigay nila sa huling araw ng pagparehistro kahapon sa Robinsons Lemketkay. Lahat ng di nabigyan ng numero ay sa susunod na schedule na magparehistro. Aasang maglalabas ang 2nd District COMELEC sa bilang ng narehistro mula August 1 to 10 pagkalipas ng ilang araw. Ako si K5K Buscaino para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayon din, Rojas City COMELEC humingi ng tawad sa mga individual na inabutan naman ng cut-off sa huling araw pa rin ng voters registration. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. Humingi ng
Paumanhin ng Rojas City Comelec sa mga individual na naabutan ng cut-off sa huling araw ng voter registration na tinakdaan ng Comelec sa Robinson's Place, Rojas City. Sa paliwanag ni Atty. Romel Binlero, Rojas City Election Officer, may mga patakaran na dapat sundin dahilan ng cut-off. Dagdag pa ng opisyal na kapag walang cut-off, posibleng umabot ng August 11 ang registration. Nabatid na 500 lamang sa mahigit 1,000 individual na pumunta para magparehistro ang nasama sa cut-off sa huling araw ng registration, August 10. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Probinsya ng Capiz, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantalang mga K5 Task Force Badyaw muling ini-reactivate ang sulungsod ng Iloilo. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Kim Kaluyo. Ini-reactivate ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang Task Force Badyaw upang mamonitor at magbantay ng mga badyaw na naglilibot sa lungsod, kasunod ng isang Facebook post ng isang netizen sa karanasan nito. Ayon sa alkalde, dumarami ang mga ito dahil malapit na lamang ang Burr months. Naglagay ng mga assistance desk ang Iloilo City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa mga ports at terminal na sakop ng lungsod na siyang mag-aasikaso ng mga badyaw. Iniutos rin ng alkalde na kaagad na respondihan ang mga reklamo na ipinapaabot kaugnay sa mga badyaw sa tulong ng Public Order and Safety Management Office o POSMO, Iloilo City Police Office at CSWDO. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At bagong vice-alkalde ng Ibay Aklana itinalaga matapos ang brutal na pagpatay kay Vice Mayor Estelioso. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Formal nang manunumpa bilang bagong vice-alkalde ng Ibay Aklan si Senior Sangguniang Bayan Member Nestor Inocencio, kasunod ng malagim na pagpatay kay Vice Mayor Julio Estoloso noong nakarang Biyernes sa loob mismo ng kanilang opisina. Kinumpirma ni Mayor Jose Miguel Miraflores sa isang press conference na ngayong Lunes ay si Inocencio na ang uupo sa nabakanting posisyon ni Estolioso. Kasunod nito, nabakante rin ang isang pwesto sa Sangguniang Bayan. Subalit ayon sa alkalde ay hindi pa nagkakasundo ang kanilang partido kung sino ang itatalaga. Anya, hindi pa ito napag-uusapan ng ibang miyembro dahil sa biglaan at mabigat na pangyayari. Tiniyak din ng alkalde na hihingi sila ng tulong mula sa Department of the Interior and Local Government or DILG upang masigurong tama ang lahat ng prosesong susundin. Matatandaan na binaril ni SB member Merel Sinatin si Estolioso sa loob ng SB office gamit ang isang 9mm caliber Glock 17 pistol na agad nitong ikinasawi. Nahaharap si Sinatin sa kasong murder na inihain sa opisina ng Provincial Prosecutor at itinuturing na ng pulisya ang kaso bilang case closed. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Pamilya ng OFW na namatay sa bayan ng Manhuyod, Negros Oriental, tinulungan ng DSWD Negros sa Island Region. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 James Banduquillo. Agad na nagpaabot ng tulong ang DSWD sa pamilya ng OFW na naulila matapos na ito'y mamatay sa loob ng isang series bus na pauwi na sana sa kanilang tahanan upang sorpresahin ang kanyang pamilya. Nakipag-ugnayan ang Department of Social Welfare and Development Negros Island Region sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AX program para tulungan ang pamilya ng namatay na overseas Filipino worker na si Wilma Kalidgid, 41 taong gulang na residente ng Barangay Concepcion, Manhuyod, Negros Oriental. Nagbigay ang ahensya ng funeral assistance na nagkakahalaga ng 12,000 peso sa pamamagitan ng warrant letter at cash relief assistance na nagkakahalaga ng 10,000 peso na outright cash.
Ang tulong nito ay naglalayong makatulong sa pagpapagaan ng pinansyal na pasani ng pamilya sa panahon ng kanilang kalungkutan bilang bahagi ng patuloy na mandato ng DSWD na magbigay ng agarang suporta sa mga individual at pamilyang nasa krisis. Ako si Kaki 5 James de Trebayo Bandukilyo para sa kampiyon ng Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, back-to-back drug operation ikinasa ng mga otoridad sa Bacolod. Ambulance driver, isa sa mga arestado. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Sunshine Lacson. Umabot sa mahigit 4 na milyong piso ang halaga ng pinaniniwalaang shabu ang nakumpiska sa sunod-sunod na operasyon ng Bacolod City Drug Enforcement Unit o CDEU. Ikinasa ng mga otoridad ang operasyon sa barangay Handumanan sa lungsod ng Bacolod kung saan nakumpiska ang 3,536,000 pesos na halaga ng iligal na droga. Nasa kote ng mga otoridad ang 2 high-value individual na kinilala sa pangalang alias June, 29 anyos at alias Jeril, 30 anyos na street-level individual. Sa isang operasyon, nasa kote naman ng Bacolod City Police Station 8 ang isang 27 anyos na babae na kabilang sa listahan ng mga high-value individual o HVI. Kasama ng babae ang isang 50 anyos na government ambulance driver. Ayon sa mga otoridad, pawang residente ng Cadiz City sa Negros Occidental ang mga suspect. Nahaharap na sa kaso ang mga nahuling individual dahil sa paglabag sa Section 5 at Section 11 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa YTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nagbabalang mataas na opisyal ng United Nations sa posibleng humantong sa panibagong humanitarian crisis ang planong militar ng Israel na kunin ang kontrol sa Gaza City. Ayon kay UN Assistant Secretary General Miroslav Jenka sa pulong ng UN Security Council, ang pagpapatupad ng naturang plano ay posibleng magdulot ng malawak na epekto sa rehiyon, kabilang ang karagdagang sapilitang paglikas, pagkasawi ng sibilyan at pagkasira rin ng mga infrastruktura. Ipinatawag ang emergency meeting ng Security Council nito lamang weekend matapos aprubahan ng Security Cabinet ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang panukala. Sa kabila naman ng pangamba, iginiit ni Netanyahu na wala silang layong sakupin ng Gaza at nais lamang nilang tapusin ang digmaan sa maikling takdang panahon. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng YTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Rojas, ang tabayanan ng pagbabalik ni K5 Roldan Villarreal sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. The lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga Kaki-5. Ang oras Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para magnubo ang atong siling nga blood sugar, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para mahamuok ang atong katulugon kun gabi, malikawan nato ng insomnia, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado! 11 Mbps. Balik kita sa aton sining nga pagpangalagad mga ka-Key 5 diri sa 11 Mbps diri sa Key 5 News FM Iloilo. Wala nagtambong ang Iloilo City District Engineering Office o kon ICDO sa Department of Public Works and Highways sa ginpatawag nga Quadcom. Ilog-ilog man kamo. Nga hearing sa Iloilo City Council bangod sa pagbaha sa syudad. Basulon niyo yung DPWH sa baha. Mga bagay na dapat mong ginawa. Teko na ko sa taga DPWH, hindi mo ko magtambong. Nga why ka mo niya DBERAS, DPWH, National Government Agency na? Anong DBER, anong power sang kuniang panunsod kontra sa DPWH? Wala! O yang nakamutimpo nyo na! Mga konsyal sa syudad, o yang lang mo timpo nyo. Ako ko na ko district engineer, di man ko makadto nga number 1, gindeclare nyo ko nga persona non grata. Subong patambungon nyo ko sang quadcom nga way man na power, way man na poder. Wala man na sa may matabo, way man na sa may mahimo. O yang na kamo timpo, o yang na kamo da sang konsumo nyo sa air condition unit na kag pamahaw nyo. May tinatalikdan sa lamin sa matay. Sakto ining desisyon ni District Engineer Roy Pakanan nga hindi magtambong. Sa mensahe ni Councilor Nini Dilaliana sa pag-umpisa sa hearing ginaigo yang DPWH siyempre basi kung maakigan sila wala nagtambong kay kung wala man lang sa may ginatago nga hindi magtambong ni magkadto sa investigasyon. Sunod naman sa kay Councilor Miguel Triñas sa among hearing mabalaan kon bala kompleto ang mga permit. Tinga asang ang tatay mo congressman sa syudad mga project di ba mga permit man? Kagawad Miguel Triñas man ko tabis tatay mo sang siya congressman siyam katuig. On may permit man ang mga project niya. Kay as per records man sa DPWH may man gani permit. Ini nga padulungan niya sini, why ni padulungan nga maayo, padulungan niya sini politika gyapon. Sugod politika, padulungan niya politika sa gyapon diri sa syudad sa Iloilo. Ilog sa dagat patungo sa nang isipan at mararating mo. Wala tanyong ginapa-imbestigahan ni President Bongbong Marcos Halika daw ay sang Iloilo to how? Way gani sa mga kontraktor nga na mention nga taga Iloilo to nga nakakuha sang almost 500 plus billion worth sang flood control projects sang DPWH sa pagsugod niya July 2025 to May 2025 July 2022 to May 2025. Araya may ngipon to, araya may poder to. City Council may poder lokal lang kamo Tiyan mo na sakto mo ng hambal ni Engineer Roy Pakanan niya kung sa Senado siya patawag makadto siya. Kung sa House of Representatives siya patawag makadto siya. Saan papunta? Sa mga ginpaglawag ni President Marcos ka mga kontraktor nga top 15 ka mga kontraktors nga may pinakadamo nga flood control projects. Sa pungsod ti ining top 15 ka mga kontraktors. Kag giningadlan ni President Marcos Ario. Number 1, Legacy Construction Corporation. Sang una may ginaobrang kadalan dira sa may Kwanbla sa may San Antonio Molo.
Ang kontraktor sa to, Legacy Construction Corporation, nga kay dugay sa Brown. Dari siya, number 1 siya, ikaduwa, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Number 3, Saint Timothy Construction Corporation. Number 4, QM Builders. Number 5, AGB Construction Corporation. Number 6, Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Number 7, Centerways Construction and Development Incorporated. Number 8, SunWest Incorporated. Bicol based ni. Kinakalawang lang pag ginamit mo. Kailan ka pa magbabago? Kailan ka pa Aray pa kitang iba, no? Hindi na to siya. Ang number 9, Highton Construction and Development Corporation. Mani? Kali lang kay panang listahan taniyo. Number 10, ano man man? Number 10, Triple and Construction and Supply Incorporated. Number 11, Royal Crown Monarch Construction and Supply Corporations. Number 12, Wawaw. Wawaw Builders. Wawaw. Kala niya Wawaw Builders, oh. Number 13, MG Samidan Construction. Number 14, LRTK Builders Incorporated. Number 15, Road Aids Trading and Development. Tama ni mga kontraktor, top 15 sa may nakuha nga madamo nga mga flood control projects ang ginlawag ni President Ferdinand Marcos Jr. Ibantayan mo niyang may agi. Pero ang City Council ti Balanyo, ang DPWH, National Government Agency na. Wala sang nagapangibabaw nga na local government units sang sa national government. Kita mo bisa na mga kasuguan nga mapasar sa local, ini makasupersede sa mga kasuguan nga mapasar sang national government. I think gusto kag maayong desisyon ni Engineer Roy Pacanan nga wala sa nag-attend sa quote-unquote Quadcom committee hearing sa City Council. nagawa mo na ba ang mga bagay? Tignan nato na report ni Kaki5 Karen Badilla. For the second time, sukat kini sak semana may rumble naman dira sa ICC ground. Dira sa may Diversion Road Blas kay ang ground sina nga tawag na nga ICC ground. Nagsukat kin no, nagligad to Agosto 3 sa Kagahon. Sang Domingo sa Kagahon, may rumble naman. Sang nagligad to Agosto 3, may nabalaan to nga mga minors. Pilak-pilog mga minors to. Ambot ang San Domingo sa Kagahon, may mga minors man to. Check naton ang dugang kag-update sa pod sa kay Kaki5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. Kaki5 Karen. K5 dyan. Nagrambol naman ang duha ka grupo. Proceed. Dyan. Proceed. K5 dyan, no? Nagrambol naman ang duha ka grupo sang pamatanon diriya sa may ICC grounds sa distrito sa Mandurriao. Actually, sakop na ini sa barangay San Rafael. K5 dyan, no? Sa nasambitan nga distrito. Bali natabo ining rambol alas 4:30 sang kaagahon, Agosto 10. Kag sa pagpakigangot naton sa Deputy Station Commander sa Iloilo City Police Station 10 nga si Lieutenant Greg Matutino, ginpayag sila K5 dyan nga lunsay yarang sa influensya sa makahulubog na ilimnod ang mga pamatanon nga gikan sa isa man ka ilimnan diri sa may barangay San Rafael. Ugaling paglabot diri sa may ICC ground K5 dyan do sa isa na di Black Lane. Nagpondo ni ang duha ka pick-up kay isa kada grupo K5 dyan may mga pick-up sila nga sakyan. Di karon tinatimingan din nga ang ilang nga pick-up na dunganay K5 dyan kay isa dito sa unahan nga daan may stoplight. Nag-stop ini ang duha ka pick-up hasta nga nagtinulukay ang ining mga pamatanon nga nagasakay sa likod sang pick-up. Kag pagkadugay-dugay K5 dyan, nakibot na lang yung iban nga tawo nga nagpa-tinupanay na sa inumol ang ining mga pamatanon nga nagaedad sang 18, 19, kag 20 anyos K5 dyan.
pagsunog ginatahan man diri ni Lieutenant Matutino nga sang amo nga time ang aton nga kapulisan diri sa ICPS 10 may ginrespondihan nga isa man no ka report diri sa isa man ka barangay nga sakop sa ilang nga estasyon K5 dyan. Ano pa pag-abot diri sa aton nga kapulisan pagsulod nila sa may ICC grounds ang ila na lang niya nga naabtan ang isa ka grupo, so ginhold din nila K5 dyan, pero ang isa pa dito ka grupo, why na? Pagki according sa panaysayon man sa mga pamatanon, nga nagtinulukay lang din K5 dyan, no? Pero according man sa kay Lieutenant Matutino, nga posible sa ginhalinan nila nga ilimnan, diri sa may ICC grounds, basi dito pa lang niya, nag-umpisa na ang ila nga tinulukay K5 dyan, hasta nga pag-alin nila, si dirigid sila naglabutanay sa may exit ng ICC grounds K5 dyan. Ari bala ko matiyan naton. Why man sa may napatay? Wala man. Wala. Mga nabutaw nga mga klase rambol. Patyanay bala ka mo. Parang bala. Na mga kasabad ni sila man. Patyanay na lang ka mo para may problema. Ang iba niya tulukay gilang pamikon ka mo. Kung hindi ka mo gusto nga matulukan, nga tulukon, tulog ka mo sa balay nyo para wala sila matulog sa inyo. Ng mga aslo, ang klase mga tao na kung di makakita sila yung pangbagnos kaning nawong nila sa dalan sa Berson Road mo. Isog mga tarso mga tao na Namitan magtapong ulay kung marambol mo, patyanay blak mo. Hindi nga kutaw na yung palagyo. Kung nara polis bla, sigihan nyo lang. Hindi ko maguntat. Kagipay ka rin. Kaya ni mga tao nga rambol-rambol na. Iba kung sa sobrang nga kailimnon bla, sobrang kahubog. Amo nang ini na nila makontrol ko klingon natin. Mga mayo man ipangabuhi nila, may mga salakan, may mga pick-up man sila mo. Yes, may mga pick-up sila K5 dyan. Pero ay isang minor. Wala, why K5 dyan? Basi wala nilang balaan. According sa kay Lieutenant Matutino sa pag-investigar nila sa mga pamatanon, may mga IDs man na kuhaan nila sa age 18 to 20 years old K5 dyan. Okay. So anong investigasyon sa pulis? So ari pamatian naton si Lieutenant Greg Matutino, ang Deputy Station Commander sa Iloilo City Police Station 10. Ano ang inyong investigation ni Sir sa natabo nga rambol diri sa may ICC ground sa ikaduhanan ni Kabesa, Sir? Hindi man ni koneksyon ni sa piyak nga kwan nga insidente nga sang nagligad. Iniya is mga kwan ni mga night coolers niya silalin. Di lang namon makwan kung sa din sila diri halin nga night out, but then pag-abot dira sa kwan kay naka-stop tulukay na sila, wala man sing amo na dayon kinuha na yun sila. Sir, bali sa isa ka grupo may figures kamo kung pila ni sila kabilog? Ang sa piyak nga grupo is anom sila, but then wala na establish kung pira ang sa likod lang nakasakay kiti kung tanawon to sa piyak ng salakyan daw tatlo ang nakakuan sa cab sang piyak man nga pick up kay puro pick up nila salakyan mo. Okay, bali sa kada isa ka grupo may tig isa ka pick up? Oo. Okay, so bali sir amo lang gid tulukay lang gid? Oo, pero ay tala na establish kay base kung dire sa ginalinan nila ba kung nakakunay na sila bla tulok-tulok bla siyempre puro nakainom. Oo. Wala man sing kwan. Mo na kanta yun. Poros pamatanon, sir. Poros pamatanon kay 18, 19, 20 ang mga edad mo. Oo. Pero na sir, na paladakpan sila? Ang sa piyak nga parte nga salakyan, wala nato na but then ang sa piyak nga salakyan, kay undawi ang patrol ta sa halin sa piyak nga responde. Nga nakalakat lang isa ka patrol kag magabot na patrol ta. Ang namen ko isa salakyan nga involved nakalakat lang kag magabot man ng patron talent sensitive tinagyan mo na nung ginhold ang piyak nga kuan nga parte kag ginkandakan naton sa initial investigation. Oo. Sir, ano ni gani oras ginatabo sir bali 4:30 na sa aga. Kahapon sir. Kahapon sa aga. Okay, sige sir, thank you. Check nila sa mga CCTV bladra parang at least ma-check tong mga pasahero to sang pick up nga isa. Unfair man nga isa lang ka pick up isa lang ka grupo na dakop mo. Kaya dapat i-check nila sa mga CCTV footages para makita kung anong plate number, ma-identify na kung sino tag-iya.
Oh, ang may-ari man din sila kay 5 dyan sa hawid sa kung diin naghalin ang ining mga pamatanon nga ilimnan, pero wala lang sa aton gin-mention sang pulis kay ti para the respect man bala daw sa ining nga ilimnan kay 5 dyan kag tiya mo na ang ginapadayon man ni ang investigation sang aton nga kapulisan, especially nga may naka-video kag ti may mga CCTV man diri sa palibot sang ICC grounds kay 5 dyan. Ti dason nga ni abi, kung gusto nyo, hindi ka mo pagtulukon, hindi ka mo magwa sa balay nyo. Di ba? Parang hindi ka mo matulukan sa iban. Tulukay gid lang. Pamikon na ka mo na, klase mga tao na yung sagad mo klagaw, kag hindi ka mo gusto tulukon na, Di ba, kag 5 Karen? Yes, correct. Abi, prasin mo, Bino. Kung parabisi mo, ikaw, dalaga ka man. Available ka man, may makikita ka itong lagwapo, hindi ka magtulog sa iya. Siyempre matulog ka, di ba? Yes. Mambal gani sa mga otoridad naton kay 5 dyan, ang sa subong nga mga henerasyon, tama ka sensitive, tulukon mo lang sila, ga-react na sila dayon kay 5 dyan. Gani mo nang advice naton sila, kung hindi ka mo gusto pagtulukon, hindi ka mo magwa sa balay nyo. Tiner ka dito, ka mo tiner lang kamo to sa balay nyo, para wala may matulog sa inyo. Kamo lang ang magtulukay da sa sulod balay nyo. Hindi nga kung sa ibang lugar, siyempre kung sa ibang lugar na kag public nga lugar na hindi ka mo inyo pagtulukon. Kung tulukon ka mo, ngakig ka mo. Ano nga? Kaputot nga klase rason na nga tulukay gid lang, pamikon gid sila ya. Tinatuli mo mga hubog sila. Oo. So tiya mo na kay 5 dyan, nga kaduha na ni ka beses na may natabo diri nga rambol. Sukat na sukat. ICC grounds, pero sukat yan, isak semana. Oo. Naligad to kanto, August 3 man to sa kagawon mo. Yes. Ato kay 5 dyan, suno sa kay Lieutenant Matutino, nga lain man to nga grupo, subong lain naman kay 5 dyan. Tiba si kung investigaran ni, basi kung may mga nagailinangot-angot man niya. Kaya ang mga kutos ni, mga bulayog ni nga mga tao ni, para ihom, kuhan na sila mo. Para ihom lang na sila. Oo. So tiya mo na sa subong kay 5 dyan, ang investigation diri sa aton nga kapulisan, ang mga mga pamatanon nga mahilig magrambol, especially diri sa may ICC grounds. Actually kung maglibot kita diri gani sa Mandurriao bala, especially sa may San Rafael, may mga kapulisan kita nga nagabantay sa mga sa mga dalanon o galing sang time na to suno sa kay Lieutenant Matutino. Nga na timing did, nga may ginrespondihan man sila nga report kay 5 dyan. Gani. Kaya kung may patrol sa polis to, hindi man to sila magrinambol. Yes. Kung may patrol. Palapit diri ang Station 10. Gani. Kung galing kayo tinatabuan ng nakalakat bla. Kung may kunara to patrol to, hindi to sila magrambol daw. Sugid lang ang mga isong nila to. Kung may polis to, daw mga kuwan man to, mga katsupoy naman lang to itsuran na. Sige importante na balaan. By the way, din to nga apartment ang ransak? Sa may ni K5 dyan, diri na din sa may barangay Kalubihan, sa distrito sang Haro naman niya, natabo K5 dyan, ang pagpangransak. Kagti sa Subong, may ara naman gani sang itawag sang natumod nga suspect ang aton nga kapulisan diri naman niya sa bahin sang Iloilo City Police Station 9 kag ako na tigayon man gani naton nga na-interview ang hepe sang ICPS 9 nga si Police Lieutenant si Police Major Eduardo Chacon Jr. K5 dyan kag according diri sa iya nga ang ining suspect residente sang Molo pero wala niya sa aton gin detalye kay 5 dyan kung sa diin nga barangay kay bangod nga nagapadayon ng ilang nga hot pursuit operation kag based sa investigation nila nga masobra 100,000 pesos nga balor sa mga alahas ang natabad sang ining suspect kay 5 dyan kay sang natabo to ang pagpangransak way tawo sa apartment kay bangod nga ang ining pamilya nga naga-tinerdera nagpuli sa ila sa probinsya sang Iloilo kay 5 dyan suno sa kay Major Chacon nga ang hapos lang ni abrihan ang bintana sang kwarto sang bata kay 5 dyan kay jealousy siya ginpangkakas tag isa-isa sang suspect at gingisi ang screen amo to nga nakasulod dayon ang suspect sa kwarto sang bata kag dito dayon natukiban hapon na kay 5 dyan sang natukiban sang pamilya
nga ginkawatan sila gali iya K5 dyan. So may hara kita dira sang interview kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang hepe sang Police Station 9. Ninyo nga latest investigation sa natabo nga ransak kagabi diri sa may kalubihan? Ang kagabi, ma'am, na-identify na ang suspect through man sa witness na ito. Sa mismo, sa victim mismo sa pagpangransak, lagi sa pag-review naman sa CCTV, dito nila na-identify. So, ganda ka na ito sa follow-up kagabi, pero unfortunately, wala na siya kung nagapuli sa ilada nga lugar, mga isang nakabulan, according sa mga na istorya na ito dito kagabi. So, sa subong, sige, pagyapon na ito, ang papalo ako sa ato ng suspect nga positively identified siya. Pag medyo mga 100,000 plus man ang worth sang or value sa mga items na nakuha niya. So, pinanatagid na mapalo. Sir, ang ining suspect at large gyapon, sir, no? Yes. Pila edad niya, sir? Initially do 32 or 33. Oo. Balik taga diin, gindi siya, sir? Ang suspect na ito is from Molo. So, yung katuan to kapon sa kagabi mismo sa ato ni tropa, kaya mo natamba ko, wala isa ko nung dito mga mantalo. Sa diin siya sa Molo, sir, kung okay lang i-mention? Hindi ka lang. Okay. Oo. Sir, bali apartment, gini ang ginsulod niya? Yes, bali apartment na sa ni Salazar. Oo. Damo na police babaw do pila naka-floor. So, ang iyalan to nga amulan to, ang iyalang gids ang biktima ang sulod because makonsider ta nga medyo madahapos gawa i-penetrate kay hindi na kinahanglan sang ladder or ano dapat may kilid nga dalang man mismo ang bintana nga yung gising yan screen. Ang screen. Yung topas ng mga dialysis. Sometime nga na, sir, wala tao. Mga pilang nakuha to? Masobra 100,000 pesos nga valor sang alahas. Okay. Salamat kita, Kaki5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamog nga salamat sa report ni Kaki5 Karen Badilla. Magabalik kita dugay-dugay pagkatapos gid lamang sini. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Government Week before ko na Mexico almost a decade ago. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up.
Only ang nagkapasay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magpira sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman iyon ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Tabarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps diri sa K5 News FM Iloilo. Aton sini nga pagpangalagad sa subong sini nga adlaw Lunes, may rollback boss ang presyo sang diesel sobra piso. Gasolina nubo sa 1 piso. Ang rollback sang gasolina kag diesel buwas nga daw. Good news kay sobra 1 piso ang sagwan mo. Diesel. Ang sa gasolina, way klabot 1 piso ang rollback buwas. Ang iyong mga mata kay sarap ng buhay lalo na't alam. Diyan man ang barko sang barko sang China Coast Guard kag sang China PLN Navy ang nagbungguanay. Sila mismo nagbungguanay ito. Muna yung mga Chinese ni nga mga crew sang Coast Guard, no, sang ila sining sa ila barko nga panghangaway, mga haras-haras bla. Do pareho man yung mga drivers ang iban nga mga traditional kag mga modernized jeepney sa ato na mga haras-haras man. Sarap ng umaga lalo na kung ika'y gising. Tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Ang gabi ay mapayapa kung mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Ay ang DTX 500 may pinakamataas ining 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. That's why nga healthy siya. O nakainom ikaw sang DTX 500 adlaw-adlaw. Healthy kita, healthy ka mo. Ay 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants mo. That's why nga healthy lawas ta. Manami ini kay ginakontrol ya sining ato sining diabetes. Kag maayo gid ini kontra sa mga nanoy tuhay nga klase sang kanser. Madamo ang klase sang kanser, isa dira ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kontrabalagsaon nga sa isang kanser apang ini ang isa ka pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa kamot o kontil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pila ka mga faktor sa kagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod tiyan, hindi magiho nga jowen, tinalik ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer. Mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas.
Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disugard sugarcane extract. Ginpuga nga panit sang tubo. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo na mga guba nga mga selula sa lawas. Pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon mag-DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kay puno ini sang vitamina kag subong man healthy ang lawas ta kon nagagamit kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kag kon mangapi kita sang healthy coffee nga DTX Coffee Mix. Kaya ang DTX Coffee Mix healthy coffee ini nami sining aton sining lawas bangod kay dapat healthy ang permi ginainom naton ginakaon para nga mapabili naton nga healthy lawas ta. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Amo ni nga kape nga kumakahigop ikaw sang mainit-init ka DTX Coffee Mix makasinggit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix healthy coffee. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto mo naman healthy kag creamy coffee, mag Prebio Coffee. Prebio Coffee, healthy sa kay probiotics plus prebiotics. With moringa olifera kung malunggay, that's why nga healthy. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Prebio Coffee. Healthy na, creamy pa. Kung maligo kita, gamit kita sang Klinika DTX Beauty Soap. Amoy ni nga bon nga nagapapresko sa aton pamatyagan, nagapahamot sa aton sinilawas, nagapaputi sa aton sining lawas, nagapaputi sa aton nga panit ang Klinika DTX Beauty Soap. Kotis, himis porcelana. Nami ang aton sinilawas kung gamit kita sang Klinika DTX Beauty Soap. Pagtapos naton paligo, mag-roll on kita DTX Klinika Deo Fresh. Kaya ang Klinika Deo Fresh, ginamintain niyang freshness, yat isampat kinis na tapos mo paligo DTX Beauty Soap. Dason mag-Klinika Deo Fresh kadayon. Para ma-maintain mo ang freshness, mahamot kag maputi nga ilok sang Klinika Deo Fresh. Mga produkto ini ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. Di-order mo na sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center diri sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Salvason Street, Pasig City. Nasubong adlaw Lunes, may libre nga consultation kag check-up. Wala na kita time ha, balikay kita buwas sa Martes sa aton sining kapagpangalagad sa 11 Mbps. Sa ngalan sang Damian Anuay, man of Key 5 News FM Iloilo, ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, Key 5 News FM. May lalo na't alam mo kung saan papunta. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba